Lita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Orola nakuha ang endorsement ni Presidente Duterte sa iya kandidatura. Labor groups desmayado sa wala madayong hearing sa RTWPB. Sa balita nasyonal, Vice President Leni wala na ginasapak ang panawagan ni Yorme. Precinct finders ang COMELEC offline sa gihapon. Sa balita international, 14 patay sa separadong paglupok sa Kabul, Afghanistan. Sa sports, Celtics nakakuha sang 2-0 nga lead kontra sa Nets. Balita entertainment, Isabel Daza balik acting na matapos ang 2 ka tuig. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mapatimaan na consigns nga manuglaon ka na. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural... Bisan din malanada, bisan din lang, bisan din man pasunod. Sandi lang daw unahon nila. Okay, sige. Sa kay Virgo, September, maayong aga sa imo, kay Tia Kim Riman, ara mangyapon siya, I'm here naman, I'm here naman. Lain, bongga siya tiya. Basi wag ka nagaw, bramudjol mo ha. Ana Sinoro, good morning man, kag kay Wenski Lee Morales, kay natira kay August, kag kay Abby. Morning. Morning. Rochelle Evangelista. Happy Friday kuno, Idol Doors. Yes, happy Friday man sa imo. Nakapatakos ka na sa imo nga gown? Oo. Oh, very good, very good. Ano ganito nga kuan, navy blue? Navy blue or Midnight royal blue. Royal blue? I-confirm ko later. Doon nalipat ko. Pero doon navy blue itong Navy tsura. blue siguro. Baka mo na sa mga face na. Ano mo ni? Ha? Itong mga awabi ko may sinyas. No, wala man Wala man dyan. Kag sa mga kapihan dira, mayong aga ha sa nagapangapi. Good morning gid sa inyo, na sa tanan nga mga kapihan. Kag sa kay Teresa Linaha Kayaw, mayong aga man. Dira sa may Libertad Public Market. Good morning. Oy, good morning sa inyo dira. Sa Burgos Public Market. Yes. Central Market. Central Market kay sa tanan nga mga kamarkitan. Yes. Kamarkitan. Kamarketan. Good morning sa inyo.
sa may Sumag, sa Estefania, sa Merkado dira sa Siyudad Sambago, mga kasimanwa ko dira sa Siyudad Sambago. Good morning gid sa inyo. Good morning, Mga kasimanwa ko sa Kawayan. Balo ka may ara man kami nga route sa halin sa Kawayan mo. Ay, Action Radio Philippine Standard Time, 7:11. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng Alita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, nagapati si Governor Bong Lacson nga malipayon sa karon nga kasumpong nga si Anay Bacolod Congressman John Orola Jr. sa pag-endorso ni Presidente Rodrigo Duterte. Inireaksyon ni Lacson sa palayag ni Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan National Executive Director Glenn Badon nga suportado sang presidente ang kandidatura ni Orola bilang gobernador sa probinsya sa Mayo 9 nga eleksyon. Dugang pa ni Lacson, nagapatuod lamang nga may kamaturan ang sadto espekulasyon nga ang pila ka miyembro sang pamilya Yanson ang may kangtanan sa pagdesisyon ni Orola sa pagkandidato kontra sa iya. Suno kay Lacson, dapat na lamang nga hulaton sa mga negrense ang mga resulta sa eleksyon. Sa press conference sa siyudad sa Bacolod nagligan nga Abril 18, ginpahayag ni Gadon nga nagapadayon ang pag-istoryahanay sang PDDS kag sa Iloy nga si Olivia Yanson sang Yanson Group of Bus Companies angot sa suporta sa kandidatura ni Orola. As to the endorsement of the president, I guess it makes Attorney Orola very happy. But, you know, the elections will go on and in 2 weeks we will know what the results will be. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. nagbisita kay Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial kahapon sa aga Abril 21, 2022 sa mga miyembro sa Federation of Senior Citizens Association halin sa mga banwa kag syudad. Ilagin pasalamatan ang gobernador sa mga proyekto nga nakabulig sa mga senior citizens kag basic health services. Sila amo Sanday Fe Olimpo sang Murcia, Juanito Española sang Kawayan, Rolando Gremio sang Valladolid, Rodolfo Roca sang San Enrique, Marilo Brose sang Calatrava, Sammy Havines sang Manapla kag Roberto Mercado sang San Carlos. Nagupod man sa ila si Ronisa Lutaw sa Provincial Social Welfare and Development Office. Samtang dismayado ang isa ka labor leader sa probinsya kasunod nga pila na kabes nga na-postpone ang hearing sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board angot sa pagpasaka sang minimum wage sa Region 6. Sa interview section firing line, ipahayag ni Winnie Sancho, ang labor representative sa RTWPB, ang bago nga petsa sang hearing ang gintalana sa Mayo 12 kag 13. Suno kay Sancho, original nga petsa sang hearing ang Abril 12 kag 13, ginpaisol sa Abril 22 kag 23, kag sa ulihi ginpaisol sa Abril 28 kag 29. Ginpahayag ni Sancho, lakip sa rason sa wala madayon nga hearing, bangot hindi available ang pila ka mga board members. Apang suno kay Sancho, pwede man kuntani makapadala sang representative ang hindi available nga mga board members, bangot hindi pa man ini final deliberations. Nagaduda si Sancho sa sining nga development, kag inalantaw nga ma-overshadow ang issue sa sweldo pagkatapos ang Mayo 9 nga eleksyon. Sa liburuan, ginaduso sang Bacolod-based nga FISTA Union of Employees for Reforms through Solidarity Actions o Confuerza Super ang 750 pesos nga minimum wage sa Region 6. Kaya imagine Art, ang May 12 to 13 is too long, no, too far, no. Pinambal ko gani, ginag-text ako sa kay Director Rodriguez sang Dole. Siling ko, sir, ang 12 to 13 of May is too far. So, request kami tani nga we should have initiated one deliberation, no. Ang kabahin sa pahayag ni Winnie Sancho. Padayon pa nga ginadihon sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod ang mga programa nga nagatuyo sa pagbulig sa industriya sang turismo. Suro kay Councilor Israel Salanga, ang chairman sang Committee on Tourism sa Konseho, ginatapos na lamang nila sa karon ang pagbalay sang sistema para sa implementasyon sang amo nga programa.
Nagalao man ang konsehal nga matigayon na ini nga inisyatibo antes pa man ang plano nga pagbalik sa Mascara Festival celebration sa bulan sang Oktubre. Ginklaro man ni Councilor Israel Salanga, chairman sang action team on returning OFW nga wala pa sang panibagong nga guidelines gikan sa National IATF angot sa travel protocol sa mga OFW nga nagapauli sa pungsod. Suno kay Salanga, kung basihan lamang ang travel guidelines nga padayon sa karon ginapatuman sang OWA, hilway sa pagbiyahe ang tanan ng mga OFW basta fully vaccinated lamang bisan pa man ang mga naghalin sa Shanghai sa pungsod China nga mayara sang na-record nga pagtaas sa kaso sang COVID-19. Duwa man ni Salanga, yara na sa gobyerno nasyonal ang pagdihon sa mga nagahigong atikang sa palabuton angot sa mga concern. Suno pa sa konsehal, halos nagbalik na sa normal nga sitwasyon ang kanamuon sa mga OFW nga nagapauli sa syudad kada adlaw kag wala naman sang repatriation activity nga ginapatigayon ang gobyerno nasyonal. Padayon ang vote counting machines roadshow sang COMELEC sa syudad sang Bacolod sa pila ka mga mall sa syudad. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito sang Huwebes nga adlaw Abril 21 nagpatigayon sila sang sining aktibidad sa Robinson's Place Bacolod kag subong adlaw Biyernes may paghiwaton nga roadshow sa SM City. Ini nga programa ang magalawig pa tubtob sa Domingo nga adlaw Abril 24. Dugang pa ni Sorbito pila ka mga botante kaangay sa mga pamatanon kag shoppers ang nagpasakop sa mock elections tubtob nga ginsulod ang ila balota sa VCM. Ginalantaw ni Sorbito nga mga VCM nga ginausar sa roadshow posible pag-usaron bilang contingency sa tion sang piniliay. Sinibaluan nakaabot na sa syudad ang 450 ka VCMs nga para sa Bacolod. Yes, actually, that's an art in different city sila Bacolod lang. No? Even if you're not from Bacolod, Okay. you can try our machine no? Na makita mo kung paano magana, no? Makamarka ka sa balota, maka-feed ka sa imong photo, pag makita mo ang kung paano magbaka, paano mag-isip no? Ang atong makina. Si Acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Vice President Leni, wala ginasapat ang panawagan ni Yorme. Samtang precinct finders ang COMELEC offline sa gihapon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais mainalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato.
Pangulo. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman si Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa kay Ruel Montaño Vicente, good morning dira. Kay Enrique Caballos Subaldo Jr., Dennis Nuestros ang Woodfire Bacolod, Pretty Mahilom, kag kay Ma'am Van Mayo, ara gyapon siya at sundors. Yes, good morning, Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Yes, sa kay Robert Roma, Good good morning, morning, ma'am. Sige. Sige, kay Melvin Pinafiel, good morning. Kag kay Alex Fuentes, arawan. Alex Fuentes, Araman. Si Pretty Mahilom na tamyo mo Yes, na. oo. Si Dennis Oh. Nuestros ang Woodfire Yes. Bacolod, makagapon tani, makaon ko tayo pizza. Ikaw? Galing sirado, galing kagapon. Na ano? Oo. Nagkanto ka to, Ay, get? may kita ni ano ni malakat ko siling ko mang pizza ko balati. Hamba ko i-try ko rin ay tiyog. I-try ko biya sa Woodfire Bacolod. Nagkanto ka Galing kay to? sirado. Sa Greensville, ha? Greensville. Nasirado? I don't know why. Basi kung kuan sila, Eh, may day off kung Ah. Thursday, on Thursday. I don't know nga off sila. Sir nga off ka mo nga wala ka mo kagapon sir how. Kaya gusto ko tani i-try ang ila da nga basta may isla pizza ko nga namit. Tapos ang ila nga sauce na bala ng honey, hot spicy honey. Dito ko first time na spicy ang honey, no? Okay. So, makadto ko to dason kung open na sila. Okay? Daso mala, kung ano? tawag ka na, kag confirm Gani, ka na. po libot-libot ko sa Bacolod. Libot sa Bacolod. Tani nagapit ito sa amo, nag-lunch kami bahay Sa din. sa mga ihada ko. Di hapon. Hapon ako yan na gano'n yan. Mga 3 na ako nagwa. Okay. So, nagkaon na lang Dito ko kami shawarma. nag-lunch sa mga ihada ko sa Kwan, sa dito bala sa inyo to, yung opening bala nga invited guest ka bala. Dito ako nagkaon. Yes, so. Tinamit. Of course, so. Good. Very good. Of Di course. nagpakilala kang of the night man ta? Wala. Di nagpakilala. Mapakilala ko para. Para kilala kanila. Kaya di mo ko makambal kagaan ka ng discount, di ba? May migo po ko ito kapon nga pare nga nagdunganay kami to. Galing. Oo, Ate Mayo, very good. Yes, Mayo Father kay na Jeribel. kaupon mo kapon ang imo mang ihada. Ikaw naging Maninoy of the Year Yes, na naman. oo. Ika 2 year man na ni nga Maninoy of the Year. Last year akon man. Imo man. Subong imo sa pag kasakandir na din nga. Subong year, may naman ninuyan ako. No? Amo pala ni first guro si Glazel mo pa lang eh. sa 27. Oo. Dason sa June 8. Si ano naman? Si Herrera. Sheila. Oo. Dason, kamuya, saan no kamuya? Ha? Saan no Sa kamuya? naman tuig, pero Maninoy of the Year, nagyapon. Mintin ng... kada tuig kay imo ya. Oo. Kasi mauna sa inyo si Kwan. Si, ihada ko bala itong Kwan bala, si Kashmir. Kashmir. Ati Oo. kay dugay na siya naghambal si imo ya, di ba? Oo. Nga Ang Iloy, dugay na nagambal. Ang Iloy. Perfect. Morning da, no? Kay Virgil Legaspi Coloso. No? Dira sa kay Ma'am Loing Melos. Good morning, man. Sa may Bago City, kag Melchor Melos. Yes. Sa kay Stella Maricelis, maing agaman. Sa kay Daidy Soke, kay Richard, no? Amigo Richard, maing aga dira sa imo, no? Yes. Miss Jean Oy si Sir, good morning man sa imo. Mga Gin, abi panamyoda. Nini Jean Cabato, arapagid siya. Good morning. How are you, ma? How are you, ma? Si Gin Pagidkuan, Gin Hisolgon. Jean Isolgon sa Bebs Mangustan. Kag si Gin Ignacio. Jean Ignacio, good morning man. Jean Agudelo. Ay, Jen, Jen. Jen. Jen, soft na iglesia si Jen. Jen Agudelo. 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 Tiga-tiga. Hindi. Si, ano mag-head? Sino pa niya, Jean? Jean Buero. Gin Verom. Gin Verom. Wala mo, Gin, no? Siyempre. Si, sino Sino pa pa? man? Si Eugene Adjong.
Gin man na siya. Ay, kalain. Hindi, Gina Bla? Capana Cientos. Ah? Ang ito nila, Gina Cientos. Oo, sa Gina Barangay kasi. 29. Guro. Si Georgia, good morning man. Kag si Miss Georgia Gargaseran, maing aga. Yes. Kay Dennis Richard Timor Roma, good morning Good dara. morning. Why na sa kuan sa mga isda yan, urot ang lamatay? Ambot kung ano naman ang kalingawan, subong ni Dennis, nga bago naman Si Martin Aliling. Sige. Happy viewing. Martin Aliling, good morning sa imo. Si Hil Javier, kita mo di wala. Ara siya? Wala pa man dyan, Wala eh. ko makita pa sa iya. Wala pa man, oo. Ang mga taga US tang mga friends. Oo, good morning man. Si Miss Lily King guro sleeping sumungay. Ambot lang, feeling ko hindi. Kido 10 a.m. by a flight. Mas sleep siya, basi bala mabiyaan siya sa iyang airplane. Okay, sa Shangri-La nga dahil magaling ka sa Shangri-La, medyo malayo pambiyahe pa airport mo. Abi ko ganito lang siya sa Silinya waterfront, kaya mas lapit na ko, no? Sa Ang waterfront yes malapit kaya sa Hindi lahog. ka basi Ang waterfront ara sa lahog mo. Te. Action Radio Philippine Standard Time. Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-action gali ha para sa pagpabakod sa aton nga lawas pagidbatok. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal. Hindi na kung wala na pag ginasapak ni Vice President Leni Robredo ang yakasumpong sa pagka-presidente nga si Manila Mayor Isko Moreno nga nagpanawagan sa iya nga mag-atras sa pinlihay. Sa interview sa media sa Cebu, ginpahag ni Robredo nga hindi niya sapakon si Moreno. Suno kay Robredo, hindi iniaway nila nga duha, kundi away para sa pungsod. Kag dako ini nga away nga dapat dag-on. Sa naligad nga Domingo, 3 ka mga presidential candidates, lakip na si Moreno, ang nagpabutyag nga hindi mag-atras sa pagka-presidente. Sa pihak nga inaligar, ginapangabay sila sang pihak nga kampo. Suno kay Robredo, iya ginapakigbato ang sahi isang panggobyerno nga dapat mapatuman sa masunod nga 6 katuig. Sang Miyerkules gadlaw, ginhangkat ni Moreno ang kampo ni Robredo nga i-deny ang pangabay sa iba nga kandidato nga mag-atras sa presidential race. Wala ginlakip sang Commission on Elections sa election spending ban ang subsidy program sa Department of Agriculture para sa mga manghuma kag mangingisda. Ini ang ginkompirma ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia sa mga mamalidha sa hearing nga ginpatigayon sa Kamara Miyerkules ng hapon. Suno kay Garcia, ila ini ginaprobahan nga wala sang limitasyon o kon restriction, bawod nagkapati sila nga importante ini nga proyekto sang departamento. Madumduman ginpangabay ni Agriculture Secretary William Dar nga ipadayon ang pagpanagtag sang 3,000 pesos nga fuel discount vouchers sa mga mangunguma kag mangingisda. Ginpahayag naman sang COMELEC nga handa na sila sa pagpatigayon sang Mayo 9 nga eleksyon apang nagapabilin nga offline ang ilang online precinct finder. 18 dias ang nabilin antes ang piniliay. Sunod kay COMELEC Chair Saidamen Pangarungan, handa na sila sa eleksyon bangod na kompleto na ang pag-imprenta sang balota kag naumpisa na ang pag-deploy sang tanang election paraphernalia kag vote counting machine sa bugos nga pungsod.
Apang ginako ni Commissioner George Garcia nga hindi pa handa ang online precinct finder sa COMELEC kag ila pa ginahulat ang Department of Information and Communications Technology. Paagi sa precinct finder, may baluan sa mabutante ang ila precinct locations antes ang pinili ay paagi sa pag-type sa ila full name kag lugar sa diin sila nakarehistro. Ang ini nga proyekto ang ginlansar so karon nga bulan sa Abril. Ginpahayag ni Garcia nga na-deploy naman ang 100% sang mga VCM batteries. Masobra 300,000 ka official ballots ang nagwa nga depektibo. Sura kay Commission on Elections Commissioner George Garcia na talalang nga i-reprint ang 372,378 ka defective ballots. Dugang pa iya ginapahayag nga dapat sunugon ang mga printed ballots sa kini ang pagatambungan sa mga partido politikal subong man sa mga media agud malikawan ang pagduda nga gamiton ini sa pagpangdaya sa iban nga mga kandidato. Sa duwa pa natin ng mga balita nasyonal, preparado na si Vice President Leni Robredo nga magpamuno bilang masunod nga presidente sa pungsod. Pangako ni Robredo, hindi lang siya maging presidente sang iya mga taga-suporta o kung sa mga kakamping, kundi sang tanan nga mga kolor. O kung palangabay ni Robredo sa iya mga supporters nga mahalin ang ako na palanggaon ang tanan bisan ang mga hindi kapareho sang pagpati karon nga eleksyon. Suno kay Robredo ini ang matuod nga pag-isa anda nga mag-inupdanay bangod sa pagpalangga sa pungsod kag nakasandig sa tanan nga Pilipino ang buwas damlag sa Pilipinas. Wala man sang gina-discriminate o kung dako nga sektor sa administrasyon ni Robredo apang siya ang napili bilang presidente. Kadungan sa iya pagpangampanya, nagpag-isapol si Robredo sa nagkalain nga sektor bisan sa mga malayo nga mga lugar para mas mahangpan ang ilang mga kinanganon kag kung paano ini mahatagan sang sabat. Sa sektor sa agrikultura, pila sa mga pangako ni Robredo nga liwat pa tun-an ang rice tariffication law nga nagapabudlay karon sa mga mangunguma sang humay. Tadlungon man niya ang rehistro sa mga mangunguma kag padayunon ang pagpanagtag sa mga duta nga para sa mga mangunguma. Para sa kababainhan, gusto ni Robredo nga magpatindog sang daycare center sa mismo mga lugar sa trabaho para makatrabaho man ang mga nanay. Ginhimo man ini ni Robredo sa mga nagawave sang tinalak sa Lake Cebu sa South Cotabato. Sa din nagpatindog ang Office of the Vice President sa isa ka nursery school para sa mga kabataan sang mga weavers. Sa edukasyon, pangako ni Robredo nga dublehon ang pondo para mapasaka pagid ang kalidad sang pag-eskwela sa mga kabataan kag siguraduhon nga masabat ang kinahanglanon sa mga manunudo. Sa piyak sa mga pagpakamalaot, yara gyapon ang atensyon ni Robredo sa iya mga plano para sa pungsod kag padayon nga gina kaayo pagid ang iya sini nga pagtrabaho. Hindi na malambot sa gobyerno nasyonal ang target sini nga makabakuna sa 90 milyones ka mga Pilipino antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. dako ang pagnubo sa monthly COVID-19 vaccination output sang pungsod. Dugang pa sa tong Nobyembre nagligad niya tuig nakagamit pa sang 27 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine apang 22 milyones ka doses lang pag-abot sa bulan sa Disyembre. 18 milyones nagligad ni Enero sining nga tuig, 8.7 milyones ang nabakunahan sa Pebrero, kag 6.7 milyones na lang sa bulan sa Marso. Sa record sa bulan sa Abril, yara pa lamang sa 2.5 milyones ka doses ang nagamit. Suno kay Galvez, target nila nga makompleto ang pagpangbakuna sa primary COVID-19 vaccine series sa 77 milyones tubtob 80 milyones ka mga Pilipino sa katapusan sang Hunyo. Ang nagpamuna ng balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko. Kay Jose Hirson Lapinig Junio, Homa Lumena, Melili Oligo, still watching, Christine Minyas Villalobos, Miss Jinky de Alagdon, Dina Magbato Malabago, sa Banes Cafe dira, sa may cafe, sa may Barangay Tangub. Good morning. Ari na si Miga Costela Maricelis. Watching. Good morning sa imo. Yak. Good morning. Mayak. Nag-aga. Si Mayak. Hindi ka na magtawag siya Mayak. Ako lang na iyang Gininay Mayak. ko lang gani. Oh, Mayak. Ginamo ko lang gani kaya kasi wala mabigwasan ito. Ako lang na iyang may authority. Stella, ano gali? Stella Maricelis. Ayan. Alias Mayak. Michael John Season, may agaman sa imo kay Maninoy mo. Sino gani? Michael John Michael. Season. Good morning. Lipat na kay Maninoy mo. Yeah. Way kagid karon sang gift. Gaff. Way ka karon Christmas gift. Gani man. Lapit na lang ang daan Christmas bala. After election, hindi pa ta pwede ka countdown. Christmas after election, kaya may ano pa daan, may tigkalalag pa. Kumakuya, mata sa mga halag na karon. Kung mag-Christmas, ano na tayo, di ba? Sa kay Muriel Lobatondra, good morning man. Yes, good morning. Kag Ara sa siya mga gyapon? harapan na siya. Kag sa mga Mascom students, no? Ikaw hindi lang nga Mascom students ka man sang UNOR? Yes. Pag Mascom students mo na ang teacher da si Kuana, si ang dean dira si dean na si ano si pero naabtan ko pa si Dean Pipito sa una. okay. Tapos nagbulo si Dean Magbanwa. Si Magbanwa Anabi Claur. Morning dira ano sa kay Anabi Claur. Yes. Sa mga Mascom students dira, BA Communication. Sang chimpo mo BA Communication man ako? BS Mass Communication. Okay. Subong ya BA. Do BS magyapon? BS? Oo, Abi ko BS BA. Mass Communication. Hindi Bachelor of Arts in Communication? BA Bachelor na. of Science in Mass Communication. Subong ya daw Bachelor of Arts in Communication. Gali. Daw mo Wala ko subong na daw update. BA. Sige. Ano ka nga year na 19? Nag-graduate 2016. Go, 2019 gidya. Sa batch ta. Hindi, abi ko ano 2019. Chika. 2019. Sang 2016. 2016 ka nag-graduate. Suma? Suma sa kabilang inyo buhay. po. Lapit magsuma kabilang buhay. Lapit lang Magna? Magna na ako. Ay, sorry. Magna 9 years ka tani da. Hindi man. Pero lapit na nagsuma kabilang buhay. May lang wala na dayon. Correct? Si Action Eden niya. Si Dante naman kami batch kami. Batch ka mo. Ang amon niya cum laude action boy is si Action Dale Salazar. Ay, very good. Cum laude. Cum laude. The humble cum laude. Humble cum laude. Action Dale ba kita da? Si Action John daw cum laude Cum man. laude man si Action John sa ila naman niya nga batch. Sa batch nila. Kami suma. Suma kabilang buhay. Ay, kalai. Pero ang importante is buhi.
Buhi. Ang long action boy, abot kay wala gid man ko bi ano, siguro do na race ko bala nga wala gid bala na anad nga kinahanglan mo achievement gid achieve. basta ra ka lang ya. So neutral ako ya. Basta pasar ka lang ya die go. Ara lang kuya. Oo. Nakamo na bala. Siguro kung pressure makaguro like hindi ba gid pressure, wala mo ko rin sila nga mga cum laude na pressure. Namin ko bala do kasi una yung pabayaan ako ni mama yung Niday basta wala nagaladay gusto ko lang diya sang lumbayag mo yung ano. Kung ano ganitong papel mo to sa instant drama nyo to ba? Ano to siya ng leader sang mga Manggagawa. Bongga, di ba? Nagkarapaosi ko to bala. Sa ako niya, ano. Tapos ang bayo ko po to nga suksok, naka-green ko to siguro. Under green. So, Tapos tapos mayroon pa ko di may long video ka, laba pa na di laba. Kaya para sa init mo, kaya mo tapos mumugod. may pa ko di may ginabayo na balang kalokal. Ginahigot din nga, kuhan di Singgit din, makibaka. Huwag matakot. Ano mo na. Las 7:41, standby kita na yung mga kaaksyon sa aton dugang nga mga balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye, balita international, 14 ka matao nagkalamatay sa nagluntad nga paglupok sang bomba sa Kabul, Afghanistan. Ini na ang ikaduha nga pag-atake nga target amo ang mga Shiite. Nagapadayon ang serye sang pagpamomba humalin sang magpungko ang Taliban sa Afghanistan sa 2 Agosto 2021. Base sa mga kapulisan nga hindi magnubo sa 10 ka tawo nagkalamatay kag 15 ang kilason. Sa separadong insidente, yara sa 4 ka mataong nagpatay, samtang 18 ang pilason sa natabo nga paglupok sa Kunduz City. Base naman sa investigasyon sa otoridad, isa ka bomba ang ginbutang sa bisikleta, gina-target ang mga salakyan. Wala pa sang grupo ang nag-ako sa nasambit nga insidente. Samtang pwede na makabayad ang publiko sa mga resorts kag residences fees sa gobyerno provincial pagi sa online. Inagin pahag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Suno kay Diaz, ang pagbayad online ay ipagi sa www.landbank.com kag sa pag-click sa link.bizportal o na link.bizportal. Ina isa ka collaborative project sang Land Bank of the Philippines kag provincial government sang Negros Occidental. Suno pa kay Diaz, pwede man makabayad sa reservation sang lugar sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary kag Negros Residences pagi sa GCash o kon credit card. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 44 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 42 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 68 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, balik na sa acting si Isabel Daza matapos ang 2 ka tuig nga pagpahuway. Sa iyang Instagram account, malipan na nga ginanunsyo sa mga fans ang pagbalik sini. Katapusan nga nakitaan sa television, ang television drama si Daza sa tuong 2019. Sa 2 Abril naman, 2021, ginbunag sa aktres ay kaduwa sini nga bata sa iya bana nga si Adrian Semblat. Sa sports, nakarecord sang come from behind nga pagdaog ang Boston Celtics para liwat nga perdihon ang sa ikaduwa nga kigunan ang Brooklyn Nets sa scoring 114-107. Sa 17 puntos nga abansi sang Brooklyn, ginlagas ni sang Boston para nga ma-record ang 2-0 nga lead sa ila sining series. Nakakuha sang 19 puntos si Jason Tatum para sa Celtics, samtang si Jaylen Brown ang may 22 puntos. Na zero kung wala naman sa hindi naman maayong performance ang NBA superstar sa Brooklyn nga si Kevin Durant nga wala sang puntos nga napasulod sa second half bangod sa puwerte nga depensa sang ilas ni nga pangontra. Sa piyak nga sa kabugusan nakapasulod sang 27 puntos si Durant. Si Kyrie Irving ang ginkantyawan man sa mga fans kag mayara lamang sang 4 of 13 o kung kabilugan nga 10 puntos nga nahimo para sa Brooklyn Nets. Balita espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Gamay for long naman kay Friday. And happy Friday sa Yes, ating mga everyone. kaaksyon. Pila na lang ka days to go before
election? 17. 17 days, 17 days boy. na lang gid gabi. Gamay na lang gid siya kayo, action boy. Daw ginakulbaan ako. Nga. Kaya base magsala Nakulbaan. bala ang mga butante sa pagboto bala. Hindi na sila magsala. Oo, kinanglan na ako niya advice nga pagkadto naton sa voting precinct naton may lista kita kung sino ang aton nga botohon. If Yes. possible may mga numbers na para hindi kayo ang pangita. Aha, correct. Tanda malista ka na nga daan para hindi ka malipat sa botohon mo. Basi pag abot to bala kuan ka bala shock ka bala. Kaga hindi mo maboto ang dapat mo botohon. So may lista ka dapat. Plus Kag imo kung may number ha. Kag imo gid lista ang imo sundo na kabasi pag aboto bala sa bala sa gate bala sang eskwelahan. May maduhol sa imo to? Bala 300 or 500 tapos may listahan mo to yung sundo mo. Hindi. Imo Hindi. gid listahan. Imo gid listahan. Ang 300, 500, na isulod na sa bulsa, ya pong listahan mo, ara gid. Kung isulod mo sa bulsa mo, kuha mo doon sa piyak ng bulsa ang listahan mo ya. Hindi naman mabalaan nga ano. Oo, bueno, hindi mabalaan niya kung sino botohon mo ya. Correct. Why, hindi ka na magpati sa mga pahog-pahog na nga mabalaan na nila kung sino yung boto mo, hindi na ya. Hindi na mabalaan. Basta botuha ang suno sa imo konsensya. Okay? Yes. Kung may konsensya ka. Huwag mo ko na tao nga wala konsensya. Oo, siyempre. Tanan gid tayo may konsensya. Yes, of Okay? course. Sige. So, sige. So, sa aton nga balita special, Action Boy, aton pakisar ining mga patimaan or signs bala nga manuglaon ka na. Correct? May signs na kala, May signs din siya, Action Boy. Nga daw, may ara na tuon mo kasi nagab lang ini siya do manuglaon gini siya. Oo. Kaya basi gamba, kalam lang nga waiting, kagapon sa imo nga, no? Sa imo nga the one. The one. Pero hindi gali. Kaya signs na nagaling nga manuglaon ka Kaya na. yung mga waiting na nga kadugay-dugay mag-waiting panawag na sila paglambot sa chimpo na nga daw laon ka na panawag na sila mga hard to get. Hard to get. Hard to get. Oo. Abi ko sila ng mga waiterist. Waiters and waitresses. Kaya nag-wait. Na nag-wait sang ilang nga the one. Mga hard to get na sila. Hard to get. Kaya no, hard to get. Hard to Sige. convince. Sige. Na balang hindi mo sila makumbinser kung pangalawagan mo bala. Oo, hindi Yeah. basta-basta. Why pa kuya wait pa kuya for the one? Oo. And I think you're not. You're not the one. Oo. Ay, kalay. Ouch. Back out tayo. Back out ka dayon. Ano na ya? Okay. Kamu na siling bala nila nga pagsugot buruyot, Pag hindi buruhe. buruhe. Abi ko pag hindi puli. Muna sa. Buruhe. Sige. Pwede na. Pwede ko na. Ay, kalay. Te So, patimaan. ang una, Action Boy, mga signs or patimaan, ang una is kung nag-edad ka na kuno 25 years old pa saka, pero wala ka sa yapon sanggana nga mag-boyfriend or girlfriend. Yan. Kung, Okay lang na yan ka 25 pasaka ka may boyfriend ka na. hindi Hindi pa na yan, hindi na sign sa paglam. Pero kung daw hindi wala pa. kaya boyfriend, why ka girlfriend? Tapos wala ka gidya gana. Wala ka gidya Wala ka gana, oh. Hindi ka tungod nga wala may ka pang legs mo, kundi wala Wala ka gidya gana. Hindi lang ko dason lang na mo na. why Isa pa ko na gana? sa mga sign, Action Boy. Nga daw manugla. Kung may mga luwag sa imo, kung hindi lang na ito, kaya why pa ko gana. To, ka na panawag mo yan. Hindi mo to, hindi lang ito Ala, bali Action Eden, OMG. Siling ko kitten. Good luck then. OMG. Charot. Si kung na mo si Action Eden, may sign na nga maglaon. Ang siya na kay 29 na isang kadaan. So, wala siya. Hindi na, sa daw sa gana nga Oh. maghita sang replacement. Mo replacement! Doon naguba ka pisa. So, mo na. Kung iyan ako, i-check mo yung self, bala. Ay, buang ni Brasida. Karang ko lang iyan si mo ihamba. So, next Action Boy. So, muna ako nag-edad ka 25 years old. Doon dula ko Japan gana. Good silingon ng sign na nga manuglaon ka. Okay? So, next sige, kaya may kakuda ka na. Sige, next Action Boy. Ikaduha, kung kontento ka na nga nag-iisahanon ka sa pagkaon, sa paglagaw, doon kaya mo lang yablang nga ikaw nag-iisa. May kilala ko na. Sino? Basta kilala mo muna. Lagaw na sila kanon sa SM, Siya makalbakal sa isa. kunano, dayang mga butingting da. Si Action Eden, kagin na siya sa Myupsal alone. Siya lang isa kay wife na nag-upod sa'yo. Ay, So kaluloy. sad. Kaloy. Pero ako, kagi man ko Black Action Boy, video, kaya ako lang yung isa. Wow! To!
ba? I swear, ako lang Ikaw lang isa yung video, okay? Sa open, padabla ang whatever, bala sa may sa may Nag-close Robinson na? ngayon. Nag-close na sila subong. Last sang pandemic, tungod grabe na gidang epekto. Kagi kaya ikaw lang isa? Kulang ya isa. Wala ka sang ginapaabot. Basta ka lang ginulpot. Wala gi kuya, ako lang gidya isa. Ah? Tuloy kuya kado feel ko lang. Abi ko bala kasi wala kang ginulpot law. Wala gin ulpot man. Wala kang gin. Wala kang gin nag-abot bala, wala kang gin-Indian ka bala. Oo. Ako lang gidya isa action boy. Do ka isa sa bucket list ko action boy. Nga mag bala nga mag video kay nga ako lang bala isa. Okay. Correct? Pihu ada nga daan. Ang bali Georgian gani Ano Georgian ba yan? dahon say. Niya may buot na section Eden para magnubyo. Oo. Hindi na sa may buha pa to. Actually, hindi na sa pagtubo sang buot siya para magnubyo ka, kundi nga basi walang sagana. So na-try ko na action boy nga ako lang isa for 1 hour man lang. Wala na ako nagpadugay pag ina. Ginabalik-balik No, lang ko kaya sa ako gani Dorsa, way kagiguro gin ko. Ay sa kagwapa ko hindi ko pagkatuan. Ay, basi Indian kasi kano ito inugbayad. Ako pa yun. Nanako na realize siya sa kamero kadto sa niya ay wala ko inugbayad, di Ano ko balik? kadto. Puli na lang. Ay kala. Tani pa balo mo sang share tadi sa bayranay. Ako ba yung pizza? Pero mo na, isa gina sa mga goal ko action boy mo na nga do ka bucket list bala nga. Ti ginabalik-balik ko sa waiter kasi bala okay lang ni si ma'am. Nya ano naman. Ako lang daan isa gid. Basi may gulpit ang mabalita pagkaaga nga isa ka Piyo, kwa na ang nagbitay siya kubuligong sa Ala, video kala. bar. Gamit ang wire sa microphone. Kasabay. Isa ka newscaster ang naghikog sa isa ka video bar. Ang gingamit sa paghiko ang newscaster nga ini nagtulon sang may gintulon ng microphone. Lalo. Kala. Di mo na mo tilawin na tunlan ang microphone. Ikaw na. Katako pa naman isang amon yun. Amo gani. Ay, yung gamay, no? Hindi ka nakaginawa ya. Hindi gini. Kasabal. Or gintulo ng pizza mo, wala usap. Ay, kala. Patel. Hindi ka nakita ka na isang microphone tao. Amo na isungsong mo sila. Ay, nalo. Kasabal. So, amo na, di ba? Para hindi ka ginawa. Ano na yung boy action boy? So, amo na. O, diba? Kaya kagi ka may mga moments ka nga ikaw lang hindi alone. Like, nagkaon ka, eat alone. Always. Lagaw ka. Always, kuya. Hindi sila nga sa inyo balay. Kundi do ka, iba niya place. Nakaman. Teka, nang daw, kung sa kaon lang nga ikaw lang isa, kadamo na nga bes. Pero na Tama na nga, arang restaurant, ikaw lang isa. nga man, anong difference now? Lain gina yung imo. Wala diferensya na mangkot lang ko. Lain gina yung imo, kaya nag-videoke ka lang isa. Ako datamaran ko yung mag-videoke ka ako lang isa. Ako lang ito isa. Tiwaya sa may mapalakpak. Di, mayroon man na nga effect na sa microphone. Sa daw nga pwede ka daw palakpak. Lain ko si mo, pagkanta mo ya, pagtapos mo kanta, I did it my way. Mayo Doors Ako lang kita yung dayo. Mayo, magli akong kanta. Hindi ka lang mada. Kala, No? pero I'm so proud of myself. Pero, I'm also so proud of you, ha? Why you can do it, nga. Of course! Makanta ikaw lang isa, ha? Oo. Mabidyoki ikaw lang isa. Duwa pa nakagaduit ka pa na ikaw lang isa. Ay, kila. Ang muna kabilidad nga, hindi ko makuha mo. I-try mo na Black Action Boy. Maduit ka, ikaw lang isa. Para at least, hindi, i-try mo ng video kay ikaw lang isa. Para at least before ka maka-discount, balahaw. May istorya ka sa imo, sa imo ka mga friends, sa imo kapuhan sa ulihi. Correct? So, next Action Boy, ikatatlo. Siling ni Dennis, change topic please. Nga, wala na siya. Siya Basi yan. ka bidyokim na siya sa lang isa. Oo. Tapos Hindi siya, kasi- gidya mo lagi sulpot. Agad katuan. Higit sa ugpot. So, ulpot. Ako na? Ulpot. Ikatatlo, Action Boy, kung nag-set ka sang tuman na taas ng standards, nga, nag-iblag ka, impossible to happen. Impossible. I want to, mga tall, dark, and handsome. Oo. Or mga, gusto ko mo pamana, ang mga K-pop, nga mga, diba? Gusto ko yan, mga tsura, lalo mga K-pop. Or gusto ko yan, ng mga mayayaman, ganyan. Ano mga bala? Gusto ko yan, mga bata ni Henry C. Gusto ko yan mayaman, nalang hindi ako niya pamanahon, kaya para ya, hindi na ko yan mag-ubra, no? Hindi na ko yan magpalibog,
Ti mga bata ni Henry, ni Andrew Tan. Oo, Mega World. titamaan mo kaulat sa ila. Oh, tigali sila to yan, lain man tong Lagi ila. man lagi na target. Ay, kalay. So, tamo mo kaulat, wala ka nakapamana. Sa Or naman nubuon mo nakanubya. lang siya, diri ka na sa mga bata ni Mayor, ni Gob. Wawa mo na nanay. O sa likod daw lagi sa mga bata lang sa mga konsihal. Oo. Or kung wala lagi bata sa kagawa, sa hindi na, di O kung ba? wala ti bata sa purok president. Puro president. At least president. Sa para- daway na gid yaton sa mga bata sa mga gabligi ice crumble. Wala ka ba? So, depende na niya sa iyo pag Don't set your standards too high. Yan. Yun na lang ang mga achievable lang. Oo. Kaya possible, naging lang nga malambot, balayhaw. Oo, hindi na. Oo. Pero actually, why man standards ang relasyon eh. Kung maabot din na siya. Yes, No? correct. Okay? Kisa ganyan mo na advice ko sa iba, kung hindi pagpangitaa ang imong nga love life. Ang love Wala life ta will nga find mag-involve. you. Yes. Wala ta nga siyang mangita sa imo, hindi pagpangitaa. Good morning, Caitlin. Morning, Caitlin. Pabuot-buot. Si Ada. Oh my God, Ada. Kung ikaapat, action boy, kung kontento ka na, so signs ka managlaon ka na, kung kontento ka na, sa mga hinablos mo, kag wala ka nang gahandom, nga makabata pa. May nakilala ko na action doors. Ah. Galibagulo ko sila kung ano ang giningin na paninguha nila do kapadamo sila kwarta nga why man sila mga asawa. Nan. May duha ko na may duha ko amigo na mga abogado. Magutod tas lang nga duha. Lagaw sila sa mall, duha sila upod. Ati kay happy na sila sa mo nagor. Mga lalaki na sila. Oo. Lagaw sila sa mall, ko duha ka mga gaupo daw. Niko do kadamo kwarta. Para sa ano nang imo ginapaninguha naman kay way kasang gina preparahan bala. Sa kaya kon gali mga hinablos mga muna. Kay happy na Okay, sila man. sila mga hinablos la. Yes. So signs ina nga. Manugla. Actually, ini mga kilala ko, hindi na nga ni signs siya, ilaw na gidya. Gusto mo lawagong gusto lang. Itawag mo na nasa kagiga. Lawag ko na na. Nalipat lang ako galing sa ilang ngalan. So, nalawagan mo na sila. So, hindi na pagpalawaga pa. Hindi na. pagpalawaga. Kaya basi ba ako saran kita? basta Mga bugado danto. Basta may demand letter ka naman. Yes, okay. Magna-pa-explain kita bala. Hindi na pa-explain. Sige? Sige. Wala na. Okay. Morning da sa amigo kay Rolly Dohilio. Oy, pare, morning sa imo. Natamyaw na sa Magapihan, alin sa Barangay Maaw. Pasaka sa sitio Pataan, Barangay Mailom. Damo idaga pamatik ano silang nimigo ta Rolly Dohilio. May agalan kay Kagawad Noel Libuon. Gamon ito sa Barangay si Rolia sa Barangay Sumag. Good morning kuno sa mga laon da amayng aga. Ay. Good morning sa mga laon. Good morning pa sa mga laon. Kay classmate ko Dennis Cupel, good morning man. Jocelyn Song Comedia. Yada, may aga da. Yes. Jude Press. Ay, good morning sa imo, amigo. Dugay taw laki tanay Sa kay Clara Anderson, success hindi obligyan niya. Yan ang negosyo sa ato na kono. Jonathan Humayaw, kag kay Virgil Legaspi Coloso. Good morning. Good morning. Sige, di na to nadula ng akon nga kondiaw. Ano naman? Yan ang karadula niya. Si Maninoy mo Noel Libuon may aga. Kag sakay sino nga kay Yada kay kono. So on Mike Mike. Oo, kag kay Nonoy Manggubat dira. Good morning sa imo Noy. Kumusta ka man? Sige. Okay? Okay. Mga pita ko no. Niling Good morning kay Rachel Bihag. May ano siya ano niyo? Rachel Bihag. Nga akon hubin pa hindi magsugot magnobyo kon kag magnobya pa edad 30 basulon ko nga wala naman na. Ala iduso ka na. Iduso Saan kayo mo yung mga sawa? Saan kayo mo yung mana? Di ba no? Yes. Kung hubin pa gani, hindi ka pagsugtan. Mugina iya. Ilang bala? Kay Cecil Masculino, good morning man. Jacob Pabalate and Novi Magapan, good morning. Dala sa may Yes. Pandanon TSB. Mayong aga. Sige. Was naman iba na. Tapos ko sang mga laon sa mga binayaan naman tayo. Mga signs. Signs nga ano? Signs nga ang isa ka Ginbayaan ka. ang isa may ginbayaan. Wala mo na akong binayaan mo. Balo ka mo na mga paborito sa kanmo mga laon, balo kag binayaan. Sige, LBB. Pangitaan, tara pangitaan. LBB. LBB. Laon, balo kag binayaan.
party list. Patindog na namin, ha? Kamo nga mga kondikon ka mo, tipon-tipon ka mo, kay organize na ka mo. Sige, next LBB. election. LBB. Iboto. Oh. Sa masunod nga eleksyon, numero, LBB. Ano na sa LBB? Laon, balo ka, binayaan. Damo, ginaya. Standby na sa Action Hotline, Direction Art Tay Hupon, ang inyo din nga news team. Aksyon, Dorel ka ba? Kag Action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio